Sa number 3, nunay ko nagapanginwala sa naganap na karon nga post sa social media nga malabutan sang isa ka bulan antes mabalik ang power supply sa mga apektado nga LGU sa Northern Negros. Gitawag sa Northern Negros Electric Cooperative ang nga irresponsable ang pag-post sa social media nga nagasiling nga mabulanan pa antes mabalik ang power supply sa tatlo ka mga local government units sa Northern Negros. Peke man kuno ang dokumento nga ginapasapasahan nga nagasiling nga malawig pa ang brownout. Gani nagakadapat lang nga sa official page sang Nuseco sa Facebook magkuha sang impormasyon parte sa update sa brownout tugas ang pag-igos ang kilat sa lightning arrestor sang Bakayan 15 MVA substation sa Victoria City. Bangod sini, wala sa kuryente sa EB Magalona, Victoria City kag porsyon sang Manapla. Ginatinguan subong sang Nuneco nga mabalik ang power supply sa tatlo ka mga LGU sa buwas nga adlaw. Ini ikaapat na nga adlaw nga wala sang power supply sa sini nga mga lugar.